Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners kag mga viewers, pizza 3 kita subong sa bulan sang Hunyo 2021. Palihog, padala ka mo dire sa inyong mga greetings, mensahe, reactions. Kay Amon Basahon. Sa mga listeners kag mga viewers sa kaumahan kabukiran, sa kadagatan kag sa iban nga pungsod nga may mga Ilonggo o kon mga Pinoy, kumusta na kamutanan? Palihog, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kag digid maglipat nga mag-subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Unahon nato na na-check ang sitwasyon sang panahon. I-check nato ng Pag-asa Iloilo. O na kumusta na si Bagyo Dante kag ang nagapadulong naman nga LPA o kung low pressure area nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. So i-check nato na ini ang sitwasyon sa panahon para mabalanta kung ano na ang lakat ni Bagyo Dante. Yara sa aton nga linya si Engineer Michael Viola. Engineer palihog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Hello, sir. Yes, sir. Hello, sir. Welcome, sir. Why sulod? Why sulod si Engineer Viola? Standby lang sa atong mga listeners kag mga viewers. Unahon naton check ang Pag-asa, no? Rana sa linya si Engineer Viola. Liogbe. Signal dayon, no? Para mapasulod naton ang Pag-asa Iloilo. Engineer Viola, mayong gabi. Engineer Viola. Hello, sir. Hello? Hello? Why sulod? Hello, sir. Hello, sir. Mayong gabi. Batian nyo, sir. Batian nyo. Okay na, okay na? Sir. Ara na. Okay, so magandang gabi po sa inyo lahat at narito. Sir, go ahead, sir. Go ahead, sir. Go ahead. Ang probinsya po ng Iloilo sa titrang bahagi ng Western Visayas ay generally fair weather po, liban lang sa posibilidad ng mga isolated na pag-ulan, dala po ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o di kay gabi. Ang ihip ng hangin nagiging katamtaman na nagmumula sa timog kanluran at yung ating mga bibayang dagat ay magiging katamtaman din yung pag-alon. Yung magiging antas ng ating temperatura ay mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang gabi po. Sir, malayo na Engineer Viola si Bagyo Dante? Sa ngayon, malayo na po siya sa ating area of responsibility at wala na pong epekto sa anumang parte ng ating bansa po. How about ang nagapadulong naman nga LPA?
Ang LPA po ay sa ngayon mababa po yung chance na maging sangganap ng bagyo at posibleng malulusaw lamang for the next 1 to 2 days. So hindi po natin na-expect na makaka-apekto din po ito sa atin. So, botang balon, buwas, fair weather na kita. Yes, hanggang weekend po, araw po ng linggo po. Oo. Engineer Viola, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Good evening, sir. Okay sir, wala na magandang gabi po ulit. Iloilo Newsline, weather update. Sa aton nga mga listeners, palihog lang padala sa inyong mga mensahe dire. Padala ka mo sa inyong mga comments, subong man reaction. Para nga aton ini nga pagabasahon. Sa aton nga mga headlines. Executive Order number 50-A, restrictions on non-essential travel, ipatuman sang syudad, kag sang mga pulis, sugod buwas sang kaagahon. Blue Towel ginhimo nga fried chicken sang Jollibee. Nahamtang sa Bonifacio Global City, Taguig, Metro Manila. Ginpasiraduan sa management sang Jollibee sang 3 ka adlaw matapos may nagreklamo. Management magakondak sang investigasyon. Transport Group, dako ang posibilidad nga magauntat biyahe kung wala malang sila sang makuha nga pasahero. Inisuno kay Raimondo Boyet Parcon, presidente sang Iklahuda. ICPO hugot nga ipatuman ang quarantine pass kag travel pass umpisa buwas nga adlaw. Lalaki nagpanaya taya sang pusil, arestado sang Barotac Nuevo Police. Lalaki nagpanaya taya sang pusil, arestado sang Barotac Nuevo Police. Anay miyembro sang NPA nagsungka sa Leon Police. Wanted person may kaso nga physical injury nag-surrender sa Mina Police. Kag liquor ban violator dakop sang pulis. Sa dugang nga impormasyon, 3 ka sityo sa Buena Vista, Guimaras, ipaidalom sa surgical lockdown, sugod buwas nga adlaw. Mga crew sa motor vessel nga nagabiyahe sa Buena Vista, Guimaras, Parola Wharf and vice versa is subject sa swab test. May araman kita sa COVID update sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. So standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Ang kay aton na dugay-dugay pang isa-isahon ang aton nga mga pang headlines. Standby, dugay-dugay basahon ta mga mensahe. Palihog lang like, share and follow sa Facebook page ang Iloilo Newsline. Kaga palihog lang subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers, Ilonggo bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose, Del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Gusto nyo magbakas ang itlog?
Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Irido. May telephone number sila 523-0039. May masasang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, priska kag barato. Ang Egger Farm ginapyahan ng Day William kag Josie Lagman. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer Aided Services, namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sanhan ng gate sang Molo Plaza sa tadlong sag opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanigahan ni Sir Manny Sanoy. So standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Palihog lang stipot. Kay dugay-dugay isa-isahon ta na ang mga issues nga aton nga mga natipon. Kay Dodoy bring Dala Disikon watching from Ilaures, Bugasong, Antique. Tawhay na tsimpo, digya kanamon sa Central Antique. Mayo na. Mayo man nga pagpamati dira sa aton nga mga listeners sa US, ilabi na kay partner kay classmate da Edie Moriera sa Ontario, Canada. Mayong gabi. Unahon naton ang parte ni Blasa nag-viral na subongo, ang fried nga towel. Blue towel. Iya ka Jollibee niyo. Ang hindi man tanan-tanan nga mo ini sa mga branches ang Jollibee. Ini yan natabo malang dito sa Global City at Taguig, Manila. May ara man nga ginakandak ng investigasyon ang management sa Jollibee. Hindi niya basta-basta nga lahog nga lapses. Ang ilang nga ginahimo nga subong sang management, pasiraduhan nila sugod was ang Jollibee. So 3 kadlaw nga ipa-close anay ang Jollibee dira sa Global City, Taguig. Para mahatagan sila sa tinion nga usisaon ini sa Mayo nga ang gin-fried niya to yung blue towel. May nag-order mo, serbisyuhan sang Grab, nga amo ini ang gin-orderan niya, amo nagdulong. Pag abot dito sa ilang balay, kita ya pagbuka dia, bao ka namit ba, fried chicken, igo pagbuka dia ya, towel nga naga color blue. Makon mo na. Ang may salabto na di, ang ara sa kitchen. Ang ikadwa, ang supervisor nga ara sa kitchen. Ikatatlo, ang manager. Subject sila subong sa investigasyon. Kaya makon mo milyon of pesos ni ang gin-invest para nga mapatindog ang inang branch sa Jollibee dira sa Taguig, sa Global City, Taguig. Yung babae, hindi man ni magreklamo kung insakto mo lang. Ara, gin-post niya na sa social media. Kag damo na ganing nakakita. So, ang ginhimo sa management, nagpagwa insigida sang explanation. Kagyari ang explanation sang management sang Jollibee. Liyog, basa gani. This concerns the customer complaint on food ordered late evening of June 1 from a franchise store in Bonifacio, Global City. We are deeply concerned about this matter and have conducted a thorough investigation on the incident. It is unfortunate that deviations from Jollibee standard food preparation procedures occurred on the part of certain personnel of the store.
As a result of this incident, we have directed the Jollibee Bonifacio stopover branch to close for 3 days starting tomorrow, June 3, to thoroughly review its compliance with procedures and retrain its store team to ensure that this will not happen again. We will also send out reminders to all stores to ensure the strict adherence to Jollibee's food preparation systems. Jollibee has carefully developed and complied with food preparation systems to ensure that we deliver excellent quality products and customer satisfaction. We will continue to endeavor to deliver on the high standards we have set for ourselves and our franchises. We at Jollibee are committed to take the necessary steps to maintain the trust and loyalty that our customers have given to us throughout the years. So, amo ning explanation sang Jollibee management. Ding ilang nga ginimo, ipasiraduhan anay para makahatag sa ila sang ligwa nga magkandak sang investigasyon kay para sa sunod hindi na ini masulit pa. Hindi lang ni Jollibee ang nga sa dito sa Global City ang mapiktuhan. Iban nilang area posible may piktuhan kay ara na social media. So kabay pa nga ang mga fans abisang Jollibee nakahibalo man kamo kag may ara man kamo nga utok hindi man niya pwede nga salamahon ta initan ng tanan kung sino lang to may sala amo lang na iyang magapanabat. So ginatingwan tapat ani ang ilaman nga manager, area manager sa Visayas area galing ti iya to ya sangkwan naman sang concern sa Metro Manila kag may ara naman sila nga explanation. Amo lang nagaling sa part sang nagbakal daw kalaw ay ginman. Makaon ka na mo yan kanon mo blue towel. Imakon mo na. Mayo lang kung waya hindi dulom. Kung mga dulom to be sige usap ya namitan sa mga usap sang blue towel. Yan pamangkot ang blue towel, diin pa to nagalin. Basi bla mo pa to gina pangrapuhan bla nila. Kundi dako nga discrepancy, dako ini nga skandalo ang natabo sa management sang Jollibee, particularmente sa branch nila, no? Dira sa Global City, Taguig. ...52 minutos na nakaligad sa alas 8. Palihog ba sa Trixie ang mga mensahe, ta? Dugang? From Eddie Daanoy, watching now, pre. Good evening sa inyo. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Sa iban nga nag-text, lihog lang. Good evening kay Nejma Tupas, Marie Joy Castiva, Nanette Castillo, Edgardo Cederio Jr., Mark Tan, Lani Alberto, and Shane Forel. Trixie, iban pa? Kay Mary Joy, kay Paul Estember, San Jose, kay Christy Galio Gonzalez. Sa Kalibo na? Oo. Kay Manang Jessa, Kay Sabsab, kay Sabsab. Kay Ginsa Sinsin. mo ang link. Kay Sir Nestor Canong, mayang gabi. Engineer Dumanil, mayang gabi. Go ahead. Kay Mark Tan, Gemma Perez, kay Nanite Castillo, Nanette, Edgardo Cederio Jr., kay Manang Odi, kay Manang Joylyn, kay Mary Joy, kay Nanay Kande, kay Kuya JJ. Sa dekada 90 sang St. you. Joseph's Colihas Desos, mayong gabi sa batch 84
sa Manapla Elementary School mayong gabi. Dira man sa class 8485 sa Manapla National High School kag class 88 mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga pulis naton sa ICPO, sa IPPO, dira man sa Campo Delgado, partikularmente sa PCR, mayong gabi sa inyong tanan. Kag mayong gabi man sa mga gwardya sang Ceres Terminal, kag dira man sa mga vendors, subuman porter, ilabi na ang mga konduktor kag driver, kag mga opisyal sang Valyacar Transit Incorporated, mayong gabi sa inyong tanan. Sa mga miyembro sang Iklahuda, under kay Buyet Parcon, mayong gabi. Thank you sa mga greetings, by the way. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kaya birthday mo, pila ka na? Abis na ba? Bising yung balitin ka na. Happy birthday, Trixie. Happy quarantine Hailey. birthday. Birthday na niya. Subong. Sa kay Mazda. Sa iban pa nga nagahiwat sang kadlawan kadungan kay Trixie. Happy birthday. Amon diyan nakihiyan ng cake inyo daya. Ubos na ang toppings. Kay Albi Beniga. Kay Tito. Happy birthday ko no alin sa imong mga aunties kag mga titos mo. Happy birthday ko no Trixie. Kay Manang Shasha. Kay Manang Odi. Kay Madam Joylyn. Kay Manang Jessa. Kay Happy Tani birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So happy birthday sa inyo nga tanan. Sa aton nga mga listeners, may bag-o nga iyong ginpagwa si Mayor Jerry Triñas. Parte sa restrictions sa mga non-essential travel. Botang balon sa mga pumuluyo sa syudad, kung hindi malang importante ang inyong nga kadtuan para sa pagbakal sa mga essentials, anong mga essentials? Pagkaon, bulong, doktor. So kung hindi malang mga musina, hindi kamo anay sagad gwa kay may ara nga pagahiwaton nga choke points. Ano ini ang mga choke points? Ini ginahimo sa kabarangayan. Kag ang nagabantay dira ang mga barangay officials, ilabi na ang mga barangay tanod. Magluwas sa choke points, may ara man checkpoints. Ano ining gabantay? Pulis. So, i-intercept gid ka muna. Kung why pagid ka mo quarantine pass, imbestigahan ka mo. That's why nga, isa sa inyo nga pamilya, kuha ka mo quarantine pass para nga kung magbulos-bulos ka mo gwa, na may ara ka mo dala quarantine pass. So amo ini ang ginpagwa nga executive order number 50-A ni Mayor Jerry Triñas sa siyudad sang Iloilo. Ang isa niya ka ginapangabay ni Mayor Triñas nga kung mahimo kuno kung magkaon isa-isa lang ti mimo bala na sa iban nga mga pigado sa mga
hand to mouth. Ngang sudan ginaparte-parte nila ti kung isa-isa da mawad-an to ya pagkaon ng isa eh. Butang balon siguro, distansya lang eh. No, distansya lang gid. Hindi sila nga isa-isa kamo talaginos kamo kaon. Ambot kung mahimo na sa iban. Kung nga daw pya ginapangita pang ila kalanon sa sunod naman nga kalanonon. Ha? So isa ini sa mga naghatag sang reaksyon sa kadaman. No? May mga reaksyon, may mga violent reaction ang mga pumuluyo sa syudad. Standby, i-check naton ang report ni Danny Villases nagikan sa probinsya sang Guimaras. Parte ini sa 3 ka sityo to sa Buenavista, Guimaras, ipaidalom sa surgical lockdown. Kag mga crew sa motor vessel nga nagabiyahe Buenavista, Guimaras, Jordan Wharf o kon Parula Wharf, vice versa, i-subject sa swab test. Yari ang report upod kay Danny Villases. Dan? Yes, Jan, no? Ang tapos subong ato ni nasamdan ay sa informato ni Mayor Eugene Reyes ang Buenavista sa papaigalog sa surgical lockdown ng 3 ka mga purok o mga sityo sa bayan niya sa Barangay Santo Rosario sa paluwas ng Buenavista sa probinsya ng Guimaras. Ang ginataguluhan ng Executive Order number 037 series of 2021, an order imposing localized containment surgical lockdown measures at Purok Manisbagon and a street lockdown in Purok Mabiligon and Purok Maygugmaon. Tanan ini sa Barangay Santo Rosario, Buenavista, Guimaras. Nag-start pa ini mga alas 5 takna sa hapon sa itong May 31, 2021. Magatapos ini dyan sa June 14, 2021. So, masaon ito ni Plaga Porsyon, no? Sa sining executive order ni Mayor Eugene Reyes nga nagasiling uras nildeklara ini sa bilang pagproklamaman sa bayan ni Pangulo Rodrigo Roa Duterte issued proclamation number 922 declaring ini state of public health emergency throughout the Philippines, and proclamation number 929 declaring a state of calamity throughout the Philippines due to coronavirus disease 2019 for period of 6 months unless earlier lifted or extended or as circumstances warrant. So, gusto mo sinidaan nga nag-start na ini ang amo yung surgical lockdown sa 3 ka mga purok na ini. Kaya na atong ginagin ang taman dito kani ang PP sa Buenavista nga mo si Police Captain Bon Laksam tungkol siya naman siya nga nangin talon sa iman, no? Ang pagpatuman sini pa mga tao dito para man sila nga nagatuman sa sining order sa kanya sa surgical lockdown sa banwa sa Buenavista dyan, no? Sa nakwasta nga mga initial nga mga figures naman sa pinilapin nga mga gumasyo nga ang ining 3 ini sa mga sityos bakod man sa itong mga report mga tungod sa pilain at mga nabaluan sa sining alkalde nga ining purok 3 ka mga purok ini may ara-gara nga mga natiktuan sa sining
COVID-19 kung nga inigin implementar ang surgical lockdown sini dyan, no? May dikita nga porsyon mga pagbasaon diri para man sa sining nga kaunda, no? Sa sining order sunod man sa report nga ang ining tatlo ka mga purok hindi pwede na maka-pick up ang mga jeep tumaini sa diri along the way, hindi pwede maka-pick up sang pasayro sila ng mga area. Makalabay ang mga jeep pero hindi ka maka-pick up, no? Sunod sa report niya ang na-restore sa total sa Barangay Santo Rosario mga 3 mga positive cases ka 5 sini halin niya sa may purok mapainubuson considering the density of populations in the barangay. We deem it proper to improve measures to adjacent areas. Ang mga inabutang din sa pwede ka mga porsyon, no? Therefore, si Reyes, sa mga balwa, sa revista, by virtue sa niya power vested in May, no? Babaylo, sa yabi, no? Whereby order the localized containment surgical lockdown measures being enforced in Purok, Manswagon, and strict lockdown in Purok, Mabinigon, and the Purok, Malugmaon, sa Barangay Santo Rosario, Buenavista, Guimaras. Kapag dyan, no, ang probinsya ng Ginabasta, kahit sa liwat matapos isa by June 14, 2021. Ang taon sa pag-isni ko, ang mga masunod pagit, no, ng mga informasyon na tuwis nisang mga pagdalong sa lockdown, ang sila iya ka mga sitios di sa Buenavista, no? Sang nalikat itong gabi ato mag-interview si Police Major Kenneth Bermillo dito sa Urdan. May sama nito ka sityo ang underman sa surgical lockdown gato man under niya sa Barangay Puskin sa Banwasang Urdan dyan. So may nakuha nga mga latest informasyon sa bahay niya sa revista pakini sa COVID-19. Makatog kita dyan sa pinapagyan mga police blatter sa amon sa revista na balagdre sa manya complaint ini sa isa ka pumuluyo ginpabot ini sa kapitan bangos isa man niya persona nga nagkrear sa alarma at pag-eskandalo kabagod man sa matunog na sound na yasinigin reklamo apang sunod sa report sa baylong mag-responder o kung mag-aasa na bitin pag-pomod ining suspect na ini sunod sa report niya sa baylo nga kuno niya gintayaan in gabutan sa kutsilyo sa yasni nga namtan sa hawak niya din kaya sa mo iya nga tagreklamo. Sa ato nabaton nga report sa niya sa Buenavista nga ang suspect diri o subject kinikilala sa kay Divin Barcelona in Espanya 25 anyos sa barangay Ditaragan sa Banwasang Buenavista. Dakop sa pagiman sa citizen's arrest di punong barangay Billy Ferrer Ismanya sa umuman nga barangay kagin tawagan sang pulis sa Buenavista agad kita nag-responder si pulis Senior Master Sergeant Junior Ferrer kagin nga mga upod sunahin di baluan at nagreklamo diri amo si Rio Uga, no, sa uman nga lugar nga sa report complaint ining si Rio Uga o gin muno yati yung subject ni na si Devin nga kung pwede mapanahinay ang sound sa ito man kuno katingil ang karaoke pasunod sa report nga sa baylo nga paubos o kung magtuman ining tagreklamo ko ning mga subject gabutan sa kuno siya sa armas kung kutsilyo kasi din ang among at nagreklamo nagtawag sini sa pulis. So ang suspect mo para na sa bahay niya sa Buenavista
municipal police station. Yung gyapon nga mga police file sa gyapon sa Buenavista, siling ko na nga pila ka visit lang nag-report nga may ginapang kuspiskar ang mga Nautod ang signal ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. Ulat-ulaton naton na mga kabyanan. Para nga makuha tang dugang nga mga informasyon, mga balita nagikan dito sa probinsya sang Guimaras. Balikan ta ang linya ni Danny. Nautod. Dan, Pagyapon. Yes, yan, no? So, nadakpan ako na piskal sining grupo Sentilad ang lot naman 3 kilos assorted niya mga isda. Sabay niya sa barangay niyo poblasyon Buenavista, Guimaras. So, muni ang gituman sa munisipyo Pagiman sa Market Code number 27.7 nga mo ginapatuman hindi ka mo dapat mabrigya sa isda kundi mo nga bahin sa banwa kay na isa paglapas sa Market Code gipatuman ini isang banwa. So, illegal ang pagpabrigya sa isda. So, muna sa siling ko na nga ang grupo ni Ginoong Paul Gabilong, sa Yusef Gabilinho, na kaya naman sa pagpiskal siyang 3 kilos nga assorted nga mga isda. Sa ligad nga daw at mga report nga mga 12 kilos sa mga assorted ng isda ang ipangakop sang tilad bago sa paglapas ini sa Market Code number 27.7. So, manitan, kung sila mga nakuha na yung mga balita, no, from the province. How about to yada ng kuan ang pa-swab test to sa mga crew to sa motor vessel? Yes. Yeah. Wala. May mga nakuha mga informasyon dira nga, by the way, no, ako lamang refresh, no, kang bayan niya sa Urdan, si Police Major Pinagdernillo, nagpasalamat din, no, sa mga barangay officials sa Urdan, pinagid sa alkalde, sa kay Mayor Corpus, the rest sa mga municipal officials, sila nga full support sa takna o pagbulig sa pagtakna sa illegal droga sa bayan niya sa Urdan. Kay out of 14 barangays, 2 na lang nabilin. Sa ligat ko, kung naman mo, atong din-interview si Major Bermillo. So, 4 sa ka mga barangay pa ang mula ma-declare out of 14. Pero sa ato ma-interview sa Ladlaw, 2 na lang ang nabilin. Meaning, may 2 pa ang mga unflagged. Sa according to Major Bermillo, as soon as possible, sa pulig sa Mapumulyo, mga-declare na ang banwa sa Urdan sa 14 ka mga barangay. Dan, Yes, Jan. ang bot ko ang balon, Okay, ang balik ginidlines ta Oh, nibla. sa Dan, Oo. ang bot ko ang balon, ang ginidlines ta nibla, parte sa motor vessel, tos Buenavista, saan ni sila swab test? Medyo tibay-tibay mo signal. Siling ko Dan, Anyway. batean mo na ko. Oo, Saan swab test ang mga crew ang motor vessel dito sa Buenavista? No, hindi kayo klaro. Oh. Medyo kaya. San? Oo. Hindi mo mabatean Dan? Oo. Kuha lang po na, no, kung nalagyan kay medyo di mayo ang signal ko dito Oo. sa akin. Aliw ko na no, Dan, dali lang gid. Kung mabatian mo da, siling ko, ang mga crew blato sa motor vessel sa Buenavista ay ginala mo di sideline, saan to sila swab test? Yeah, kapit. Sige. So, siya po, dahil Siling ko saan to sila Dan swab test? Saan o? Okay. Ah. So, para rin sa Iloilo Newsline. So, daw hindi mabatian na mayo ni Danny Villases ang aton nga pamangkot. So, kay gusto ta mabalanto, kay kung swab test na ang mga crew sa motor vessel, sino karon ang magabiyahe? Ano yung matabo sa mga pasahero? Amo na ang aton nga ang aton concern. Kay kung swab test ina sila tanan-tanan,
Ano ang matabo daya sa mga pasahero? Sang Buena Vista? Mauntat sila biyahe? Ha? Mauntat sila biyahe kay swab test sila? Ha? I-quarantine sila? Anong matabo sa ila? So, amo na ang aton nga gusto nga mabalana. So, standby sa atong mga listeners sa basahon ta. Ili Daanoy, happy birthday to you, Yahada, Trixie. Thank you. Salamat gid sa pagtanaw, pamati diri sa Iloilo Newsline. Liyo ko aton sponsor. Liyo ko sponsor. Kamasikit ba lang inyo sapat? Consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, registrado nga veterinarian nga nagabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handang magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa Guimaras Provincial Capital. May siya sa Facebook page, RJ Veterinary Services. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalonin sigida kay Doc Ronnie Galia. Gapangita bala ka mo sang puro nga buko shake? Magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangitaa ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ice nga ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. May ara man sa Food Panda ang Sweetie Buko Shake para samtang ara ka mo sa inyo balay, pwede gid ka mo maka-order. S Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sa pertan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya mga sang sinako nga bugas kag uling. Palihog contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Gapangita bala ka mo sang preska nga isda, kadto ka mo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon ka mo, pwede makapangabay ka mo sa ilang nga lutuan ka mo. Maayo gid magluto ang mag-asawa. More Power Iloilo, bringing more to life. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. O uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. So, mapasensya gid kay may na istorya kita nga importante, na pasensya gid sa ato nga mga listeners kag mga viewers. Aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala diri sang inyo nga mga mensahe sa Iloilo Newsline. Palihog like, share and follow and subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. May harap pa kita mensahe, lihog ko? May mensahe pa kita? From Pat Marshall, happy birthday Trixie. God bless and more birthdays in the year to come. More power Iloilo and success. Thank you. Oh, salamat gid. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. By the way, thank you kay Manang Bebe. Oh. So, aton na pagadalon, ang parte ni sa preparasyon sa aton nga mga pulis sa Iloilo City Police Office. Nga ipatuman nila ang mga health protocols umpisa alas 12:01 karon sa kaagahon. Ti magsiling kita health protocols ano ni how?
Ano ini yung mga health protocols nga dapat tumano naton? Wear your mask properly, wear your face shield, and wash your hands kag social distancing or physical distancing. Kag So- wash your hands properly. Amo na siya ang aton yung mga health protocols, partikularmente pagsuksok sang face mask. So, hindi lang gid amo sina hasta ang quarantine pass kay may ginpagwa na nga executive order si Mayor Jerry Triñas. Ti halong-halong gid kamo? Ha? Nagsapol na nga dahil kaina mga official sang city government, including ang mga chief of police sang ICPO. Ano ang ilang nga ginistoryahan, ginmitingan? Kaina, yari si Police Captain Sheila May Acanto Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office. Yes, ang meeting kagina sa apon na City Director sa amon nga mga station commander na effective 12/01 was palino June 4, 2021 kasunod man sa pagpatuman ni sa probinsya sa Iloilo sang pag-require sa travel pass ang syudad sa Iloilo ya mag-requirements sang barangay quarantine pass kag amo na ang may na-mentionar man nga pwedeng man ang verified road pag-idris ang travel pass man diri sa syudad sa Iloilo. So ang quarantine pass amo na siyang gamiton diri sa syudad. Yes, ang sa syudad diri is muning quarantine pass o barangay quarantine pass. Oo. Ang kinahanglan in every household may isa lang sina nga tagaan kag pwede ina siya bulus-bulusan sang mga katabo sa panimalay dira so long as hindi lang siya minor or senior citizen or makabig na pa immunocompromised. No? So, for example, abi, hindi minor, hindi man senior, hindi man immunocompromised, may duha na iya kang no, pwede kagwak, pero isa lang ang pwede makatag sa ilang barangay quarantine pass. So, kung mag-among sina, bulos-bulos lang sila gamit sa sinang ihatag sa ila na isa ka barangay quarantine pass sa kada household. What if mga kumayara sa yabi ang isang tao na may salakyan, nagakinanglan pa siya sang quarantine pass? Of course, no. Hindi po tambalon nga sa sa salakyan. Kung ikaw ang imo kategorya na pag may ara sa na ginuyat ng quarantine pass, dapat na bigpit ka gidya, no? Of course, exempted inadaya kung ang sasalakyan is may apor ka ngay bisa amon sa ngay bisang mga health kag other emergency frontliners naton at ang ilang ay ilang sa hospital okay na kung hindi man lang siya sa taga-syudad man lang siya kung ay sa kinanglan sa barangay quarantine pass. So galing bisan mga medical frontliners ka kung nakapuli kaya sa sakwa sa syudad ng Iloilo sa probinsya ka. So, kipabalo naman kitang info sa aton gobernador sa probinsya sa Iloilo, nagka-requirement sa travel pass effective was. So, kinanglan mo kaya mag-secure man, pag-puli mo karon, pag-biyahe mo karon sa balay mo, pag namakyan ka ng mga bansa, banuhanan, kag may arad na nag-establish na checkpoints, so pagkaan sa id, sa unaan pa. Pero kung dili ka lang sa syudad ng Iloilo, kag ginasabit naman ng essential, kag akor ka, hindi mo na kinanglan man niya magpangayo sa barangay quarantine pass. Oo. Kaya may ara, na istorya na namon, naka-interview kami sa Vice President sang Liga ng mga barangay, kay Kapitan ninyo, nga kung may upod siya, kaga isa lang sila ka salakyanan, may driver, ang iya driver's license, pwede iya mapakita, tapos ang upod niya dapat may quarantine pass. Pero may ara pagid nga gintingog nila driver kag ang nagasakay ginslas lang nila ang ngalan. So pwede na sa gyapon. Well, actually wala ina siya na
upod sa amon nga discussion, ang pareha sina nga plant or ano, Oo. ipag-init pa na namon. Pero baka mo na abanan kung sa isa, pareha sina bisan frontliner ko apor ka kung may driver ka dira iya kag hindi man lang nila compromise, usually gina-consider din na kasi ang Oo. driver alangan man kung kaysa ang apor naton may salakyan, hindi mo mayaman pa yun dira kaya di ko na ano kinanglan man ang may driver get. Oo. So mga mo sila nga bagay, usually, ang gina-afford naton na consideration nila, kahit i-afford man siya, ang sakay nila, pag ang driver nila wala, kung may lisensya man lang, usually gina-provide man na natin sa ating QCPC. Oo. So, basta hindi lang siya magwa sa probinsya. Kaya kung magwa sa probinsya, kinala niya travel pass. Yeah, so, okay, amo na ang kwan sa executive orders ang aton na gobernador sa probinsya sa Iloilo. So, kinanglan sundon man nila. Oo. So, ang nakita ko, ma'am, ang inyo nga daw ginadrive, nga nagapangabay ka mo sa mga barangay, nga kung mahimo, makaput up sa checkpoints. Yes, isa ina sa ginayo man sa aton na city director, kag even sa mayor sa Hina, nag-encourage with mga kabarangayan, ma-set up sa ilang barangay checkpoints. So, checkpoint, kahit hindi man ay checkpoint, nakapareho, Oo. hindi ang ginaput up sa police. So, ang promo nila is i-look out nila ang compliance sa nilang constituents sa Pumuluyo sa mga pinakaulinging na pagwak na executive order sa aton syudad, sa aton mayor, sa syudad sa Iloilo. So, i-ensure nila nga si Tao sa Wayon Manila, kapag si Tao nila nga nagpapilo sa mga sakwa sa balay nila, may arag di dyan nagkaigo nga barangay quarantine pass, kag lanawon man nila kung may mga violation nila sa minimum public health standards. Yung hapon lang, may naging pagwa si Iloilo City Mayor Jared Riñas, nga Executive Order number 50 para sa mga non-essential sa traveler. So, na-take up ninyo ni ma'am? Yes, and in fact, the amendment pag na kinaulat-ulat naton ang muning 50-A. So, kasunod sa silang mga dugang pagid ng mga guidelines sa pagpatuman ng anikaron sa barangay quarantine pass. So, gina-specify gid nga isa lang gid sa pamilya. Yes. Kung may driver siya, isa lang sa gyapon, upod man sila sa driver, yeah. Oo. So, amo na maklaro. So far, subong ma'am, kumusta ang response sa mga pumuluyo sa syudad sa inyong monitoring? Well, sa part po, wala pa man kasi ka-1201 pa, no? And kagapon pa lang, so halos ko naglanog naman sa social media, kag sa balita sa inyo, sa media, ang parte sa sining pag-require ng sa barangay quarantine pass man dito sa syudad ng Iloilo. So far, sa ating pumuluyo, well, sa imbukada, gising sa implementasyon natin siguro, maximum tolerance din ang police. Kag number one, ang isa sa mga emphasize tinamong sa briefing is malawi gid na pasensya kay ang iban sini may mga conditions pa kasunod sang imbukada nga ni pagbalikman sang implementasyon sa pag-require sa barangay quarantine pass. So, more gid kita siniguro sa pag-warning, definitely wala din sa arresto, wala sa apprehension, but kundi pag-inyo, pag-warning, gibig sa sa mga pupuluyo na kinahanglan, magsinagaw na sila, kuha sa ilang mga barangay quarantine passes or any travel pass or certification na essential ang travel nila. Oo. Ma'am, bati may idugang ka pa. Go ahead, ma'am. So far daw, amo pa man lang na, and ang susubong, ang akong galis na pwede namong bilang matanyag sa pupuluyo is we are opening our line of communication in case na may mga gray areas sa Talumpa, kag may pila ka mga mga confusions sa mga pupuluyo naton, kag may mga concerns man kita sa mga pila ka natin ka personnel na nagaman sa mga checkpoints naton. So bukas ang talatapan sa Iloilo City Police Office para facilitate yung marigla tinatanan-tanan, no? Until such time na manginitso ini, kag of course ang mga gagmay yung concern ma-address natin. Oh, thank you so much, Captain San Renes, kag mayang gabi sa inyo. Ayun gabi. Thank you.
nabatian ng spokesperson sang Iloilo City Police Office, Police Captain Sheila May Acanto Sangrines. So klaro, ha? Tandaan nyo to, isa lang gid ka quarantine pass. Kung may ara man nga upod, ang nagauyat sang quarantine pass nga nagadala sang salakyan, pwede man ang iya driver's license, kay total ari man lang diri sa syudad, pwede man nga dapat nga magkuha gid kuno sang quarantine pass, pero ikonsiderar man ina sang mga pulis. Di kay ang iban nga barangay, kung ikaw ang dala sang salakyan, driver ka dabi, islas na lang kuno para nga makatipid. Kaya total essential man ang imo nga kadtuan kag ginakonsiderar nga apor. So, kabay pa nga wala inisang saligmato. Ha? Kabay pa nga wala sang pinuisay nga matabo. Kag kabay pa nga maathag ini sa tanan-tanan hasta sa mga kabaranggayan. 30 minutos na nakaligad sa alas 9. Kay Hannibal Herrera, kay Chari. Happy birthday ko no, siling ni Maninay mo. Thank you. Happy birthday. Kay Pat Marcial, amo man. Happy birthday ko no. Salamat gid. Tira man kay Director, Attorney Joseph Jong Siles, sang Napolcom, kay Romel Santa Ana, kay Nini Arostike, kay Sir Palomar, former director manada sang Napolcom, nga pamati man, kay Attorney Asoga, ayong gabi, ay former kagawad Joshua Alim, kay former kagawad Plaridel Nava. Sa mga taga City Holda, City Government, mayo lang ang pagpamati kay Major Jose Ray Pabalan, kay Lieutenant Agari Diaz, ira sa Panitan, sa Diaz family sa Panitan, Kwartero, maayon sa mga Protasio family, niraman sa Dumalag, kag Dumaraw mayong gabi. Kay Lieutenant Ganiya sang San Lorenzo mayong gabi. Kay Major Kenneth Bermijo sang Ordan, Major Jeffrey Ferrer sang Nueva Valencia, Captain Von Lamson sang Buena Vista mayong gabi. Kay Captain Jason Pancha sang Uton, kay Corporal Dante Lopez kag Corporal Sanchez sang PCR, Campo Delgado, kay Major Borio, kay Lieutenant Colonel Solis, Lieutenant Colonel Joem Malong sang Police Community Relations sa Campo Delgado. Yaman sa Negros Occidental, mayong gabi sa inyong tanan. 33 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura, madinalagon. Thank you kay Koki Sato, kay Rolyn Shane, kay Kesha Joyce. Managsasya. Ano pa? May arapat alam niya bon? Ang Kay- aton nga kan? Kay Alexa Garcia, Mas sponsor ta season? Sige. kay Sabsab, kay Shen Shen. Thank you. Nasa ko sa imong link. Kay Sige, go ahead. Go ahead. Ang sponsor tayo ba? Okay na? Okay na? Umain. Okay. Kadtuan ta ang party diri sa
report sang aton nga correspondent from Iloilo Province. Upod kay Roel Arbael. May kang tanan sini sa lalaki nga nagpanaya-taya kuno ni Sampusilo. Arestado tos Barotac Nuevo. Anay miyembro sang NPA nagsungka man dito sa Leon. Kag may mga wanted persons nga nagkaladakpan sa Iloilo Police Provincial Office. I-check naton ang report sang aton nga correspondent sa Iloilo Province, Roel Arbael. Well, please come in. Ayad-ayad gid nga gabi, Sir Johnny, kag Inday Trixie, Trixie Faith, and Sweet Dawn, kag subong mas aton sining mga viewers and listeners nga nagatutok sa aton diri nga programa kada gabi, ang Iloilo Newsline. Yari na ang balita nga aton sining mga dulong kagikan sa probinsya sang Iloilo nga nagkalanabo sa subong adlaw. Unahon nato no ang aton sining balita no nagikan sa banwa sang Barotac Nuevo nga kung sa diin ang natakpan no sa aton sining mga kapulisan ining lalaki nga nagapadayaw-dayaw sang iya sining armas utang nagapanaya-taya no dira sang iyang armas utang sa barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Nga kung sa diin isa ka persona nung reklamo ngayo sa bulig no sang assistant sa aton sining mga kapulisan dira sa Barotac Nuevo Police Station. Kag gilayo naman nga ginkaduan ining barangay no dira sa barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Kag naabdan gid no ining suspitsado nga nagauyat sa iya sining armas tuthang. Kag gilayon no nga ginadakop sa aton sining mga kapulisan. Kag ining iyang armas no paltik nga armas na di 12 nga armas nga paltik no kag kun sa diin may bala pa ini nga loaded man no sang bala. So natiklo gid ining persona no nga nagaingalan kay Oliver Romano, 37 anyos ang dira man sa lugar no sa barangay Tabukan, Barotac Nuevo, Iloilo. Kag na-recover na sa posisyon niya ang ining D12 no nga loaded sang bala. Kag yara sa karon no paya musi-musi sang iya sining nga mata dira sa custodial facility sang Barotac Nuevo PNP. Ang nasambit nga suspitsado ngayon kag magapangatubang sa paglapas sa RA 10591 o kon pagupot sang illegal nga armas utang. Sa dugang naton nga balita, Sir Johnny no kag Inday Trixie and Sweet Dawn, isa naman no ka wanted person no ang yara na sa paginakop sang aton sining kapulisan dira sa barangay kon dira sa Mina PNP no. Ako sa diyan ini siya ang may wanted no sa kasong physical injury kag voluntaryo man ini nga nagsurrender sa aton sining mga kapulisan dira sa Mina Police Station. Kag ang iya sining nga kaso no nasa nasiling na naton is physical injury kag may rekomendado nga piyansa ang korte sa nasambit sining nga kaso nga 30,000 pesos. Kag ang nasambit nga suspetsado no ang natalana na nga pag-turnover sa nagakaigo nga korte. Sa dugang paginaton nga balita, Sir Johnny no, isa naman ka communist terrorist group nagsurrender sa aton sining kapulisan no dira sa banwasang Leon. Nagsurrender ining miyembro sang anay miyembro no kay tungod nga wala na niya no sa wala na niya sang connection sa mga No People's Army. So gid pa kamaayos ang sining anay miyembro sang No People's Army nga mag-surrender sa aton sining mga kapulisan no pagkatawgon lang na naton ini sa kay Nonoy no 21 anyos pa lang ini kung sa diin suno sa iya no sa dong 2018 ini siya nga miyembro sang Nonito Aguirre Kaman sang No People's Army nga naga-operate sa kabukiran sa probinsya sang Capiz. Dira sa may lutod-lutod area kag sa dira sa Panay kag sa Rojas Capiz no. Actually nag-escape na ini sa no sa paginakop no sang No People's Army kag ginpa kumaayo sini nga magpangabuhi sang normal no dira sa banwasang Leon kag nagsurrender ini sa aton sini nga Leon PNP kahapon no Unyo 2 kag
Kag sa bulig man no sang ila sini nga punong barangay sang nasambit man nga banwa dira sa Banwasang Leon, natigayon ang pagsurrender ni alias Nonoy no. 21 anyos pa lang ini sa Sir Johnny no. Kag ining akto suno sa Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office nga ini nga nagapakita no nga matamat na nga pugbuhin sang pwersa sang lokal nga terorista nga grupo sa aton sining nga probinsya ang No People's Army. Kaglaw man pinato no Sir Johnny no sa mga masunod nga inadlaw, ining mga anay miyembro kag mga miyembro sang No People's Army no nga mga manumbalik na sa sabak sang aton sining nga gobyerno tungod ang aton sining nga gobyerno madamo sang programa nga hulat no sini sa ila. Ining programa nga nasa idalom sa Executive Order 70 o kon ining ILCAC no o kon ending or end local communist armed conflict no. Kag madamo ini isang programa Sir Johnny, so sa mga anay miyembro no nga mga nagsurrender na sa sabak sa aton sining mga kapulisan kag sa aton sining sabak sa aton sining gobyerno nga madamo sa mga programa nga para sa ila no, ini sila pagatagaan sa mga livelihood program kag sa mga moral recovery program no. Kag sa mga lamaro naton nga mga kabataan no nga advice no sa aton sining mga kapulisan nga likawan naton nga magpatintar sa mga manami sining nga mga mag-convince no ining mga manami nga or mga tamis nga mga dila sang mga makaliwa nga grupo nga hindi gid kita magpatintar tungod wala gid kita dira sang mayo nga basdamlag kag wala gid kita dira sang makuha nga mayo kundi ang aton sining mabutang ang aton sining nga kabuhi no sa ital-ital kag subong mga aton sining pamilya. So sa aton sining mga kabyanan no dira sa mga kabukiran nga konsiderin mga sympathizers kag mga loyalist no sa mga No People's Army ngayon sining mga communist terrorist group no nga pwede kamo no maka-avail sang programa sa aton sining gobyerno kung ginatawag ni nilang ICLIP no sa idalom sang Executive Order 70 sang aton sining presidente no President Rodrigo Roa Duterte sa sining programa nga ILCAC no kon end local communist armed conflict nga pwede gid kamo kumbaga kamo anay bala miyembro o kon active member no sang No People's Army sang sining mga communist terrorist group, especially mga kabataan nato no nga sa lamraron nga edad gina-brainwash na sa sining mga lokal nga mga terorista nato no nga magpalapit lang lamang sa aton sining mga otoridad especially sa mga kapulisan naton magpangayo kamo sang assistance sira kag kaya nga aton sining nga kapulisan handa gid na nasuno sa Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office handa gid nga magbulig sa mga anay miyembro no sang No People's Army nga gusto magbalik sa sabak sang aton sining nga gobyerno. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no ang nadakpan ining kahapon ining mga persona no nga nagadala sang 500 kakahon sang makulubog nga ilimnon nga na-intercept sang aton sining mga kapulisan no dira sa gintingog nga pwersa sang kapulisan gikan sa Santa Barbara Municipal Police Station kag Pavia Municipal Police Station upod ang CIDG no o kon Criminal Investigation Detection Group 6 sa ang ninadakpan no natigayon nga madakpan ang 500 kakahon sang makaulubong ilimnon nga dala sang isa ka mini wing van. Akusan din ining salakyan ng ining mini wing van ang ginamaneho ni Jay Coverno upod ang duha ka helper niya sini nga kanday Peter Ryan Saladar kag Ruel Kuhanap no nga lunsay residente sang Lambunaw Iloilo kag Haniway Iloilo nga tuyo ining mga pagadalon ining mga ilimnon ngayon sa dira sa Banwasang Lambunaw Iloilo. Ang nasambit nga wing van no kag ining mga suspetsado no yara na sa paginakop sang mga kapulisan naton kag ining mga recoveries no kag magapangatubang ining mga suspetsado sa paglapas sa Article 151 sang revised penal code o kon disobedience kag ang executive order no sang aton sining provincial governor Arthur Toto Defensor Jr. o kon ining EO 174-A o kon liquor ban. So sa aton sining mga listeners and viewers no bawal sa gihapon ang o kon liquor ban pa sa gihapon so bawal ang magbaligya, magtransport, magpatronage
kag pag-inom no sang sining mga makaulubong ilim nun, either publicly, privately, nga kung sa din hindi pa pwede no makakatagay-tagay bisan sa sulod sang aton sining panimalay. Once nga mabalan sa aton sining mga kapulisan kag may mareklamo sa inyo, sigurado no tiklo gid kamo no. So for the meantime, sa mga may bisyo dira no, likawan lang anay nato ng pag-inom-inom kag kung hindi gid makabatas te, pwede man kamo kinom-inom pero panago mayo lang. Pero mas maayo gid Sir Johnny nga ano lang, hindi lagi na mag-inom mas na matapos ining liquor ban, ini makatapos tubtob no sa katapusan nga adlaw na sang sining nga bulan sang Hunyo lamang. Imbes nga mag-inom-inom kamo dira, pwede man nga magpangapi na lang anay kamo. Kag buligan nyo na lang anay inom taho, tudlo ang inyo sining mga kabataan dira sang ila sining mga module dira kung mayara sila mga kung may mga klase pang inyong mga kabataan, so at least mapuslan pa ang inyo sining tiyempo kag oras no kumpara sa ano kumo sining nga bisyo kag makahatag sang asol sa inyo sing pamilya once nga madakpan kamo sang aton sining kapulisan nga nagainom kag naga-engage no nagabaligya kag naga-transport sa sining mga makahulubog nga ilim no Sir Johnny. Umayad dong aton sining nga balita no, madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo, bantayan naman buwas aton sining dugang naman nga mga balita nga pagdulong kada gabi diri sa Iloilo Newsline no. Sa aton sining mga viewers and listeners, may daya din nga gabi kag sa gyapon nagikan diri sa probinsya sang Iloilo, ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael. Atong koneksyon nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Sa subong 45 minutos na nakaligad sa alas 9, check naman naton ang aton nga interview sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association. By the way, Leo ko basa nga ni Anay? From Bebs Villanueva, I'm watching. Hello, may gabi. May gabi. Kay Tita Leslie Londoño, kay Bebs Villanueva. Ano si Babes niya, man yung classmate ko si UI? Ha? Di ba? Hindi ko may makita hanggang itsura. No? Kung siya ginman, kagamay mo. Dako-dako, hindi nang padakuan. No? I see. Sagrado. Sabi ko si Juan, asaga Sagrado Corazon de Jesus. Sige. So, ipabati ta sa inyo ang ato na interview sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon. Kay ti, kung grabing hugtanay ni ang pamangkot sang iya nga mga kupdanan, makakuha pa bala sila pasahero? May masakay pa bala sa ila nga di pasahero nga sala nga jeep? Ha? Makabatak pa bala sila sang arkila? Kay kung hindi na malang sila kuno makabatak sang arkila, mas maayo pa nga mag-untat biyahe na lang sila. Pamangkot, kung mag-untat biyahe sila, ano matabo sa komersyo? Ano ang matabo sa mga empleyado o nga ginakabig nga essential? Ang ilang nga ginatrabahuan. Ha? Sino ang mag-cater sa mga pasahero? Amo ng problema. Yari si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Diyan yung gabi diyan ang subong istorya na kami diri po sa operator subong. Boss sa hapon nila kung emergency meeting sa ato mga chapter president no. Iti ang problema subong diyan amo gilang nagkakatabo subong ati buwas so baga nato nini. Iti implementa ang sikitubo yang mayor nga ang tanan nga mga tawo kung magwa sila paghimalay dapat may mga travel pass or meron sila nga tawag na itong quarantine pass no?
tag-isa, no? Kaya mo gani dyan sa buwas, siguro, ang pasahero nga makita sa aton sini ng mga driver siguro, alaton ko sa mga mais na tulato na lang, no? Kaya di gamay ang nagagawa sa aton nga kung pumuluyo, tagaan sa barangay, tagaan sa isa na ka-quarantine pass, or tawag na ito na travel pass. Siguro dyan na ng taon na diba, kaya nagalibot man kita, kag mga operator feedback sa aton, pagbawa sa hapon, meeting kita emergency meeting, sa aton nga mga grupo sa Islauda WBTC, no? Kag mabagaan ni boss dyan kung ano ang matabo, no? Kaya subong di pa natin yung mabagaan, kaya isang subong kami dyan, no? Abang driver sa aton subong na pinitin siya, nga tungkol wala nga pasahero, kaya lang itang libre sakay, nga ang series liner, kung dapat hindi namin sunod sa city proper nga area, kaya wala isang tawag na ito nga city bus, no? Muna nagtibot kita ginaapro din na isang LT party kada sang duty nga may ara nga gabi sa siyudad nga bus, no? Amo yani diyan nga tingkal taon nila natong bus kay ini subong diyan ang kaluluoy sige aton mga PUD driver kay iba na to driver nga salig nang siyudad sini nga sila nakita sila nga pangagadaw pagbiyahe nila diyan si bus lang taon na taon kay maguro sa aton ng Balina lato-lato nito na isba sa mga pasahero ng gagwa. Isa kuno dyan sa akon nga pag-mando, sa akon nga pag-meeting, sa akon nga mga presidente, na i-suspend ako yung amon pagbiyahe, no? Wala siyang mong pagbiyahe. Tungod na kapag kami dyan, makaluloy at ang sinig na pumulo. Oo. Pero sa subong, kumusta ang inyong kita sa pagpamasada? Ang income subong dyan, magaling ang barko kina nga may permito dito sa aton kina ang dalasan driver na is 320 kagabi, no? Kagabi na. Please 19 dalasan na driver. Kada ginatag siya nga driver sa iya, 120 lang. Kasi ang 200 sa ila matupa. Tungod mga kung ihatag niya tanan, kulang na sa iya sini nga pag-sinanglaman siya nga pangmalay. Kaya kung pinito na to, nagapiluway na lang, kaya ini basi pa man lang adyo lang ini, pero basi extend pa ini, kag siguro dyan naman gani nga ginatuba na to, no, kaya basi mag-untat gulpi, itong mga drivers, kasi hindi na ma-sustainer ng operator ang ila siniguri nga nakita, kag ang pag-biyahe sa drivers na to, kaya din na kay tungod dyan nga ang diesel na to, mahal nga daan, ikaroon kung magbiyahe siya, may tendency nga hindi siya makabayad sa iya ng diesel, kag sila maabuhi nga ng sila naman, kag ang iya nga diesel na dyan, hindi na puro makabiyahe, kaya tungod nga kada tugong mo, kulang yung mga binatugong, ang gas mo, siguro may tendency, siguro mapundong sa dyan, kung wala na siya gasolina dyan. Oo. So kung inhali, abi nga maapektuhan ka mo sa inyong pagbiyahe, kag mag-untat ka mo, apektado naman ang economy. Correct dyan. Amo na isang nakapulbaan mo dyan. Kaya ikit kami subong ha. Ang taon mo dyan subong, may ari kita subong nga pasudlan sa NTPB, sa nga libre sakay, sa series liner. Meron kita nga tawag na ito nga modernized jet, pasudlan sa nga NTPB. Kami yan nga mga PUJ, nga nag-servisyo, traditional jet, subong makanuloy kami tungod nga ang amon pasayro, natural, nagkasakay sa libre sakay, mara kami dyan din nga taga-operator na to, no? Ngayon sa Liganes, nalagagin na series, iparahan na dulo, hindi sa frontliner, hindi na sa tawag na to na may ID na iya sa nga frontliner o polisa o nurse o doktor siya. Din parahan. Dyan, ang jeep na to, na nasunod sa series liner, why missing kwaon na pasayro? Tungkol dahil na pamudyot ang series liner, sa nga aton sinidiri nga mga pasahero kay sunod sa aton nabalaan diri sa LT Palis kay dito Rosminya nga ang magsakay sa nga bus only biglang dyan nga frontliner, no? Basta may ID ka, kami uniform ka, kuan nila nga frontliner. Pero dyan ang mga pasahero aton isang kapara sa series liner, gina-pick up ang series dyan kung isa na ginasubong, wala din si director. Kasi bayat Tuesday, ari sa di, isang lang kami naman, kaya kita sumong nabalbal sa atong mga drivers, no? Bilang leader nila. Tapos kami dyan, nga ko nga emergency meeting, din sa akong kusina, 2 p.m.,
istorya namon ang mga problema tanan-tanan kay may driver kami nga sa province na basi hindi makabalik din sa syudad na makabiyahe tungod wala sing travel pass nga na panti amo nang bago ni diyan sa mga atong mga presidente kaina si mamiting dito ba yung travel pass ninyo sa atong nga mga drivers tagaan kamo sa Iklawda. Kaya tilain man yung quarantine pass sa travel pass. Correct dyan. Oo. So, balaan ni Buwas ang inyong assessment kung ano ginman ang madangtad, kung mauntat ka mo, o kung masigi ka mo. Correct yan. Kahit kung sinidiri nga advice ako ng mga leaders, ako ng mga presidente dun sa chapter na to, wala din siya naguntat. Bisan di marang ka-git na to, unit na to, kung importante, may nagabiyahe dyan sa itong sinidiri na kadarutan na to, no? Hindi sila maguntat din sila. Kaya mo ganyan bago kayo na, mayroong operator dyan nga mag-anuoy sa driver ya. Kaya gani ginakuha ang unong nga sila na lang, 120, hatag nyo sa driver, para dyan na masustiner ang pagbiyahe na doon sa syudad sinililo. Galing dyan ang pinagyan nila tulbango din kung wala na sinihatag ang atong operator, wala na sinitugbo nga diesel nila, kaya guro dyan na may tendency ng drivers na doon. Kada operator na guro, hindi na magbiyahe dyan tungod nakulang sila sa ilang support sa ilang diesel, sila na gas, plus ang ilang sinidere nga maintenance, sinibis nga maintenance, kasi bisa na sa itik mo gani, nga ginatugong sila nga salakyan, hindi na makabakal nga itong sinidere mga operator. Oh. So, sa sining nga pag-extend ang MECQ, dako ining domino effect. Correct yan, dako begini ang itikto sa amon sa anay sa atong nga transport, kaya nakita naton man sa buong, bisan kamong guro gani, nakita ninyo, na ang atong pagbiyahe subong laka pa ang atong so sa amon nga sa atong pag-assist no sa atong sinidiri nga mga unit nga naga-travel sa nagabiyahe din sa sila sinudo sa PUD naton diyan guro ay gani 50% ang nagsang ligad na interview kita sa nga TV station man na atong ginamalo is 50% subong guro diyan gani wala din 30% ang nagabiyahe din sa sila sinudo sa PUD naton diyan. So, muning masakit-sakit. So, yet, witan si kita, Buwas, kung nanugin man, text lang, palihog. Madamo nga salamat yet sa imong ginatang informasyon diri sa Iloilo Newsline. May gabi. Salamat din sa Iloilo Newsline, kaga sinula dyan sa imong dira nga nag-upod mo dira sa imong studio. Salamat din kagag mo yung gabi. Ay, gabi. Okay? Si Mr. Raimundo Boyet Parcon, presidente sang Iklawda. So mabalaan ni Buwas, kami ara sila nga emergency meeting. Dira i-assess nila kung ano ang resulta sang ilang nga pagpamasada sa bilog nga adlaw. Di kung magambal ang majority nga pigado gid presidente pigado gid. Pilang nahot na lang makuha naton, hindi nakabakal bugas, hindi na makapatugong para sa sunod naman nga adlaw, dira nila desisyonan. Mayo lang ang pagpamati kay Leslie Londonio. Salamat gid sa pamilya Bautista, Disilos, Guiñez, pamilya Ramos, Cabalunga, Villanueva, Prado, sa pamilya Abilia, Cordova, pamilya Mami Talavera, mayong gabi sa mga tanod sa North San Jose kag South San Jose, mayong gabi. Kay Jenny Lau Lucendo, kay Alexa Garcia, kay Maninay Maria, kay Manang Jessa, kay Manang Lablab, kay Madam Joylyn, Manang Kiot, kay Sabsab, kay Andre Diaz, kay Ariel Defino. Kay Mami Alice. Sa Ganancial Family, Galia, Gamarcha, Galas, Gane, Diaz, Yanson, Protasio, Desiderio. Mayo lang ang pagpamati. Pamilya Novera, pamilya Pitisa,
sa Igharas family sa Calataro, no? Pamilya Gumbok, Plaga. Mayong gabi sa inyo tanan. On time kita. Kay Orly Cabalfin, kay Sir Vernon Cabalfin dira man sa Amerika. Mayong gabi sa mga listeners naton dira sa ibang nga lugar. Longgi ka mo, mayong gabi sa inyo nga tanan, mayong aga, mayong udto. Kag sa aton nga mga viewers sa Manila, sa iban pang riyon, sa Cebu, kag sa Negros Occidental, sa bilog nga siyudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, sa Boracay Island. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Engineer Kinoy Aligain, kay Ma'am Gladys Aligain, mayong gabi, kumusta na kamo? So wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagad. Upod na lang sa aton technical partner kay Toto Boy Jeep na, kay Nono MJ. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Sweet Don Gamarcha Diaz. Iwat, happy birthday kay Baby Trixie. Ay Trixie Faith. Ako naman, Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas!